sang pag-implementar sang Ginoo sang plano sang kaluwasan. Nahimo ng tanan si Kristo nagpakamatay sa cross. Kung hindi pa gid kita maluwas makautan, ara ang problema sa aton. Kaway pa nga hindi naton iabusaran ini ang freedom of choice, ang kahilwayan nga ginhatag sa aton sang Ginoo, magahatag sa aton sang kabuhi nga walay katapusan. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa kay lunggo nga version sa aton Sabbath School lesson, mga kauturan, kada simana. Amo ni ang natun-an naton sa bilogin nga kalibutan sa aton nga iglesia. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomadong inyong masonson nga host sa siningatong programa. Ari ang aton dua ka mga bisita, mga resource persons naton makauturan nga magakuha kita sa ila sang ilang mga opinion, sang ilang mga kaalam sa pagdiscuss, pagtungkad sa atong leksyon. Ang ako nung napakilala sa inyo si Sir John Bersiago. Isa siya mga kauturan ka estudyante, apang graduating siya sa iyang kurso nga Bachelor of Theology sa pagkapastor mga kauturan. Originally, halin siya sa Samar. Isa siya kawaray-waray, apang mga kauturan. Sang ligan nga simana, isa man siya sa atong mga bisita diri. And then, nakita naton nga, maaton gid siya mahangpan mga kauturan. Because he is trying his best to speak to us sa aton nga lingwahe. Sir John Ber, mayong adlaw sa imo. Yes, Doc. Thank you so much. Daghang salamat. Kag akong kinakalipay nga maging parte sini nga mao nga ministry. Ako man ginapanimbaya ang aton nga mga tigpaminaw, tigpamati, no, nga mamati kita sa atong lesson subong kay damo kita mahangpan nga mga nami nga mga leksyon na magapatubo sa atong pag-alagad nga Kristohanon di ang Kristo. Amen, that's correct. Ikaduha na akong pakilala mga kauturan, premium na ninyo na siya makita for several weeks in the past. Inyo sa na makita kag inyo gin ma-evaluate no kung ano kanami ang iyang mga punto nga ginashare sa aton. Originally si Sir Jared Makalipay natawo sa Dumaguete, nagdako sa Dumaguete, karon arin na siya diri sa CPC pod sa iyang pamilya. Kay isa siya sa aton mga professors sa School of Theology, mga maestro siya sa aton mga kabaestudyante nga nagkuha pagka-pastor. Sir Jared, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw Pastor, mayong adlaw Sir John Ber, and mayong adlaw sa tanan nga nagasubaybay sa aton nga programa subong. And among ginapangamuyo nga ang atong pagtuon subong magahatag sa aton sang hilway nga pagka-unawa or pagka-intindi sa aton nga leksyon, especially sa aton panlakaton dira kay Kristo. Yes, Sir Jared, salamat. Kanami sa imo term, hilway. Free, mga kauturan, nga kagbugana nga paghangop sa atong nga leksyon, pag-intindi sa leksyon. Sa hindi pa si Sir John Ber magabasa sa aton sadsaran nga teksto makita sa John 18:37, aton na iduko ang aton mga ulo. Sa siningation ginoyari kami nagapalapit sa imo. Una bes pasalamat sang imo bugana nga bugay kag grasya. Kabay pa nga amon maintindihan, amon mahangpan ang leksyon Ginoo sa sinigid nga simana sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunobot. Amen. Amen. Yes, Sir John Ber. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa libro ni Juan, kapitulo 18, bersikulo 37. Amon niyang hambal diri mga kauturan. Si Pilato nagsiling sa iya, "Gali hari ikaw?" Si Jesus nagsabat, "Ginasiling mo nga ako hari. Tungod sini natawo ako, kag tungod sini nagkari ako sa kalibutan, agod nga magsaksi ako sa kamatuoran. Ang tagsa-tagsa nga yara sa kamatuoran, nagapamati sang akon nga tingog." Tingog. That's kanami mga kauturan. That's the statement of Pilate.
Sir Jared and Sir Janber, ang aton nga leksyon started with sa isa ka istorya sa isa ka bata nga si Dennis. Oo. Nga sa gabay pa siya ginkuha siya halin sa iya ginikanan. Kag halin sa to wala na niya makita iyang ginikanan. He grew up as an orphan. Kag grabe gid ang iya kainit sa hari tungod sa nga sitwasyon. Only to learn nga sandako na siya nga sakto gali ang ginhimo sa hari. Kay may balatian, may pandemic sa una nga nagtabo sa ila ang ginatawag nga Black Plague. Nga struck sa iyang ginikanan nga kung wala siya ginkuha dala siya patay. Sometimes amo man ang aton nga teorya mo ng aton nga insen pagangop sa mga kalautan kag sa mga kasakitan nga atong ginantos. Nga na init kita sa Ginoo mas mga mamangkot kita, where is God? Sini nga mga panahon nga nagkahitabo only to realize nga God is correct. Yes, Sir Jared. Ano pa ginang aton nga mga makita sa aton nga leksyon sa sini nga semana? Nakita naton dira pastor nga dira pa lang sa story sang bata damo sa aton makarelate gid sa ingana nga mga experience ba. Sometimes we just go assume and presume right away without knowing the end result. Yeah, the bigger picture. The bigger picture. And dira nato makita nga in that way ang king also presented like that of Jesus sa aton nga panahon, sa aton nga mga personal nga kinabuhi, nga ang iyang pag-action, ang iyang paghukom o ang iyang pag-ano sa aton is it's because of his love para sa iyang mga bata, sa iyang mga anak. Yeah, oo. Nga sometimes we misunderstand. Yes, Sir Janber. Yes, dili na ako malipatan ini nga namin isa sa mga quotation na akong paborito, Doc. Humble sang quotation na sometimes when God see that our plans will destroy us, He destroys our plans. Kisa sa atong kinabuhi, di naton maintindihan ba ang kakatabo sa atong kinabuhi. Pero ang Ginoo, sometimes God will use a negative situation for your advantage, no? Para kita maluwas dili nga kita for us to be destroyed, but for us to be saved. Parehas man sang story ni Dennis. Yes, that's correct. Sir Jared and Sir Janber, ang atong leksyon sining nga quarter is about God's love and justice. Nga many times ang gugma sang Ginoo is misunderstood. Ang justice ang Ginoo is misunderstood. So karon another way for us to be able to recognize how God functions and how He loves us and how He will impose judgment or justice. Okay. Sa Sunday, sa Jared, yatag na kung sa imo, Christ the Victor, ano di ang punto? Ang nami dira nga punto pastor sa Sunday ginpakita dira kung ano ang gugma kag ang justice ng Ginoo. Nga despite ang picture kasi nga Satan is trying to picture out that Christ really is a God who is injustice. He is a God nga is not loving. But He is not really good. He is not really good. But Jesus really worked out ginpakita gidra crystal clear nga kung ano ang karakter ni Satan, kung ano ang iyang kinaiya. In fact, it was described ang karakter ni Satan. God presented Satan as, Satan presented God's character as tyrant. And but somehow baliktad. Nakita dira nga it is Satan who is not only tyrant but also a usurper, ginaccuse, a murderer. And a deceiver. And somehow Satan is trying to take Adam dominion over the earth. But somehow Jesus Christ also what resulted Jesus bore witness to the truth that by his death he gained victory over devil, over Satan. Yeah. Kaya ang pagkamatay ni Kristo sa cross, Sir Jared and Sir Janber, that was the point of victory. Kag ano ni inang ano kay nang tawag sina nga ma-emphasize nimo nga ang imo kontra sa Job. Okay, so a time of triumphant, no, to prove nga indeed ang imo si Satanas wrong ang iya nga to falsify the accusation of sin. Yeah, so to justify. Yeah, Sir Janber. Yes, pagkarami sa atong lesson, Doc, nakita na ko diri nga sa atong lesson nga ang
pagkadaugan, ang kadaugan ni Kristo, no, ang iyang victory. Aton liwat victory. His victory is also our victory. Yes. For those who believes in Him. Ang kita nato mga kotoran nga sa dira nga nagpakamatay si Ginoong Hesus sa krus, na-falsify ang accusation ni Satanas. Yes. Na-dismiss ang iyang mga kaso. Naasa mga gikaso, daghan ang gikaso kang Ginoong Hesus na mga false statement to demoralize or defame Jesus Christ. Pero tanan na-dismiss through the cross of Calvary. Nasala gali ang iyang mga akusasyon. Kay you see, nga ang Calvary amo ang naghatag sang dismissal o nag-acquit sang accusation ni Satanas. Kay before si Kristo ginlansang grabe nga mga trials nga gin-impose ni Satanas. Nga iya ginano ni behind the scene sa paggamit kay Pilato, paggamit sa mga Roman soldiers, pag-BI sa mga Hudiyo mismo, na pag-challenge kay Jesus sa cross. Yet Jesus, iyan itanan gindaog. And that's our victory as well. Sir Jared, may ikadugang ka. Dira naton makita, Pastor, ang story dira sa cross is amo ang the period siya ba? It sealed the victory of Christ. And it also sealed the destruction of Satan. Sa tapos ng cross, ari pata sa kalibutan, ari na sa aton ginhatag. Ginhatag o kung ginpasa ni Satanas. Kita na target ni Satanas. No. Pero at least ang punto sa atong leksyon, that Christ has done everything already. Ato niya is just to claim the victory. Yes. Kaya hindi lang kita magbiya sa iya. Jesus made it sure. Made it sure. And that's why it's already an assurance the victory is ours. Provided, ara kita sa iya. Hindi lang kita magawa. Yes. Sir John Burr, sa Monday, the just and the justifier. Ano imong natalupang na nakita diri? Yes. Base sa aton nga sadsarang nga teksto, the purpose of the incarnation of Jesus Christ into this fallen human world is to bear witness of the truth. So iyang gipakita nga sala ang mga akusasyon ni Satanas kag tinuod ang gugma sa Ginoo sa katawhan. So dili lamang mga kauturan nga ang cross nagpakita nga ang Dios justifier o siya ang nagpakamatarong sa aton, kundi dili kini nagpakita man nga siya matarong gid. No, he is not only a justifier, but he is indeed just in his governance. No? Yes. So makita naton diri sa aton lesson nga gihimo sa Ginoo tanan iyang gihatag ang iyang anak nga si Kristo to undo, no? To undo all the devil's work. Yeah. Kung sa Ilonggo, Sir John Burr, ginubahan gid sa Ginoo. Sa Ginoo si Satanas. Nga nakita gid ang iyang pagkadautan, ang iyang slanderous. Slanderous, iyang pagkamaldito, nakita gid ang iyang pagka-evil. Yes, Sir Jared. In fact, naay gin-mention sa atong leksyon, Pastor, nga Brother Sir John Burr, nga naiduha ka butang nga nahitabo sa cross nga ginpakita ni sang Ginoo towards Satan. Ang una dira is ang Christ disproved Satan's slanderous allegation. Tanan nga mga butig, mga kadautan ni Satan pakadto kay Christ, it was disproved. Ang ikaduha, ginpakita man dira kung ano ang mahitabo sa kay Satan kag sa iya nga mga sumulunod. Sa iya nga ginarian. Ito i-claim siya nga ining kalibutan niya ni. So by that cross, Jesus have proven. Because it's not only the world, Sir Jared, kay Sir Juan, nagatanaw. It's the whole universe that watches. Nga, ko nagsala si Jesus. But nevertheless, hindi gid magsala yang ginokit ni Diyos sila. But the point is, God fulfill everything that is to prove that indeed Satan was wrong in his accusation. And when Christ died at Calvary's cross, the angels clap their hands and sing hallelujah, rejoicing, because victory is already achieved. Yes. Do you have some more? Gindugang sa atong leksyon, Pastor, nga when sa panahon daw nga gin-expose ni Jesus Christ ang tanan nga kadautan ni Satan, ang mga angels and then ang mga universe, they were amazed. They realized and they were horrified
sang true meaning and cause sang sala. Amo na isa ka butang nga aton dapat nga makita nga whenever we come to think about Satan and Christ on the cross, we have to always consider the effect and the cause of our decision. Yes. And that's correct. Sir Jalmer, may kadugang ka? Yes, Doc. Diri sa atong lesson, mga kauturan, nga atong makita na ang gihimo ni Ginoong Hesus sa Kalbaryo sa cross, it made sure the damnation or the condemnation of the devil. Yes. God dethroned Satan, Yeah. no? Gitanggal sa Dios ang iyang kay Tanan. ang ano ni Satan, giself-proclaim niya nga siyang ang ruler sa kalibutan. He usurped the authority from Adam. Iyang giagaw ang authority ni Adam. Makita naton dire that in the ministry of Jesus Christ, iyang makita nato nga grabe ang kahadlok sa mga demonyo, no, Dok? Sa kadamuan sa mga story sa Gospels nga gipalaya sa Ginoo kadtong mga tawo nga being possessed, being enslaved by demonic Yeah. spirits. And that's it. Ang presensya sa Ginoo. And then ang final ang finale is the cross. Now, while Christ was here, isayang ministry for 3 years and a half, Christ undressed. Ginubahan niya sa tanas nga ang mga tao nga ginapossess, ang tao nga may mga challenges sa ilang life had been freed by Jesus. Yeah. Arin na kita sa Tuesday and Wednesday. Wow, mga kanami sinigid na this is one of my amazement sa pagtuon sini. The song of my beloved. This is about sa kay Isaiah, Sir Jared. Anong imo diri nga na talupangdan? Ako natalupang na rin nga somehow it is a realization, Pastor, ba? Nga despite of the love and the mercy of God, ang nabalik pagid saya is bitterness. Bitterness. God gave us sweetness of life and sa iyang karakter kag sa iyang pagkamatay sa cross ba. Pero ang ginbalik sa tao is bitterness. Ang pagduda kag ang hindi pagsalig sa iya. Yeah, and that's correct. And then isa sa mga punto diri nga hambal about sang Ulubasan Vineyard. Okay? Nga siling ni Isaiah, a song to his beloved, a vineyard. Ang vineyard nag-represent sa katawhan. Ang tagiya sang vineyard, ang Ginoo na everything is being done, and yet ang nagwa sa Ulubasan hindi manami nga mga prutas. Na supposed to be everything is given by the vineyard. Kaya ang vineyard, ang owners ng vineyard has everything. May abono siya, may mga tao siya magtinlo, maghilamon, so forth and on. Yet pagwa sang prutas, sang bunga, hindi manami. Sir Jared. Ang expectation lain ba? Yeah. Iyan na ginhatag tanan pero ang balik gali lain. Ang result lain. Amo na ginhambal man nga sa lesson na ito nga, kakaso na lang or i-uproot na lang. Pero bisan pa amon na ang resulta, ang lesson na ito nagsiling, according to the story, humble mismo siya naghambal. Hindi. Yeah. Let it continue. Yeah. Despite nga muna ang vineyard na kon, padayon. Kahit ang vineyard kita katawan mo. Di ka lang alang-alang patyon tatanan niya. Because God loves us. Sir Janber. Ang nakita nako diri sa atong lesson, Doc, nga ang Ginoo grabe iyang gihatag na niya tanan na provision para sa katawan. He provided everything. Just as what you said nga tanan ang fertilizer, ang pagsalibo, kanang mga workers, pag-prone, tanan na mga factors na kundi mag-contribute sa nami iba nga fruitage sang harvest. Sang harvest. Pero negative or contrast ang iyang na-receive na expectation, no? Amo kita ini mga kauturan nga ang Ginoo gihatag na niya tanan sa aton. He invested everything for our salvation. Yes. But kita negative gihapon ang atong response, no, sa iya. So, amo na ang panghahayon ni Isaiah. Oo nga. What more could I do? Ano pa gid akong buhaton? Everything is given. Yet ang harvest hindi manami. Ang mga grapes, ang mga ubas nga supposed to be manami kag mahimo siya nga
mahimo nga best wines. Oh, yet ari pait ka muna. Everything has been done. Yeah, amo nang hambal kay na naton nga tanan na imo na ni Kristo. Kung hindi pa kita maluwas, ara ang problema sa aton. Yes. Yes, Sir Jared, sa Wednesday. Ang aton nga vineyard diri sa Isaiah ginpadayon sa Matthew parable ni Jesus about sang siya ang tagiya sang lubasan ginprend ginpabraya sa tao nga gusto siya nga pagbalik ma-report na ang resulta hindi pa nami tubtob nga na patay pa ang iyang anak kag iyang mga servants. Dira ginpakita sa ikaduha nga istorya nga Jesus Christ iyang gin-express ang iyang gugma ba. Pero ang nabalik gyapon sa is hatred. Mga tao they rejected Christ, more than the rejection is they hated him. Na bisan sa ikaduha nga chance gitagaan gyapon mo ti ang tao or sa Isaiah gusto niya gitapuso na. Hindi na tagaan sansa. Pero God, because of His great love, despite nga ang nadawat niya hatred kag rejection, still sabi niya hindi lang, pabayaan lang. He has given everything time. Amo na nga dito man sa parable ba nga dito sa kahoy ba nga wala gabunga. And then dito sa wet kag sa tears. Sa wet kag sa tears iyang ginambal ang mabalsang servants. Kuha na. Sige sang Ginoo hindi. Let it grow together until such time. Until harvest time. Until harvest time. Sa harvest dira na makita. Dira na i-separate ang huway kag ang gamhon. Yeah. Sir Janber, sa aton nga Wednesday. Aka nami isang the way Jesus Christ expand the parable, no? He clarify what is kung ano ang naputol dito bala na story sa Isaiah. Gi-clarify kag expand pa ni Jesus Christ sa iyang parable sa Matthew na after that naggadto sa halayo nga nga lugar ang tagiya sang ubasan. Kag iyang gibilin sa iyang mga tauhan. Pero nagabot ang time nga nagpadala siya sang mga servants which represent the prophets nga kuhaon ang halin, ang harvest, no, ang income, no, ang income sa ilang ubasan, pero gipamatay nila ang mga prophets. So ang iyang gihimo sang tagiya sang ubasan, maybe they will respect my son. Oo. So iyang gipadala ang iyang anak which is in the person of Jesus Christ, pero still ilang gipatay. So nakita naton diri mga kauturan, no, mga kapaglaom sa aton lesson that Jesus was the greatest investment of the Father to this fallen human race. Amo nga ni hambal niya, what more could I give? What more could I have done? Nga gihatag na nako ang the greatest treasure. Jesus Christ was the greatest treasure of heaven. He was the greatest gift that this world could ever receive. Pero wala ilang gyapon gipatay. Kanami Sir Janber, Sir Jared sa aton nga punto. Nga God has done everything. Ano pang iyan na kulang? God is omnipotent, Jared. All-powerful. He can do everything. Yeah. Pagluwas sa tao ay problema. Buhaton siyang ginupamatyon lang ang kaway. Matyon na, wala na, tapos na. But yet, God give man the freedom of choice. Nga, dira na limitahan. God is powerful. He can do everything. Pero sa freedom of choice, wala mahimo ang tao. That's why He has done everything. Yet, ang resulta hindi mo namin, it is because of the abuse of man's freedom of choice. Sir Jared. Sakto gid pastor, amo na pinakatahog nga what more could I have done? Tanan nabuhi mo na, isa lang. Wala niya na control ang freedom of choice. Amo lang gina. So meaning to say, ang sa atong leksyon ginahatag ang ginapasabot dira sa aton is that if ang tao really understood the gravity sang ginbuhat sang Ginoo, kung maintindihan niya lang, he will understand, especially sa iyang mga decision making, sa iyang mga choices sa kinabuhi. So kung ang tao di niya maintindihan, it most likely his life, because of his wrong choices, will also be destroyed. Yeah. Mga kauturan, ginatag sa Ginoo sa aton ang kahilwayan sa paghimo sa butang, ang freedom, mga kauturan, sa pagpili, freedom of choice. Pero mga kauturan, ang problema ara sa aton kay ginaabusahan ta ini nga freedom. Kabay pa nga sa aton nga pag-exercise ini nga freedom, we will always walk with Christ every day.
Bay sa balaan nga espiritu mag-guidean ang aton nga kay ini nga aton nga freedom of choice, Sir Jared, Sir Janber, corrupted na eh. Yeah. Nakurap na ni Satanas sa ning kalibutan. So, hindi na kita kasalig sa pag-exercise fully sa aton freedom of choice. That's why we need the guidance of the Holy Spirit. We need the presence of Christ in our lives for us to be able to exercise rightly the freedom of choice. Yeah, so when at the time, sa Thursday, Sir Janber, the vindication of God's name. Ano di ang punto na to? Yes, Doc. Ang atong theme no, sa atong lesson about the great controversy and the central issue is ang akusasyon ni Satanas sa karakter sa Diyos. So, what God has done, what Jesus has done on the cross of Calvary, vindicates, no? Vindicates His character. Silingon, nalimpyuhan, no, nalimpyuhan ang ang tanan nga mga paratang sa kaaway na it was vindicated in the cross of Calvary. Makita naton mga kauturan nga ang work sa Father, Son, and the Holy Spirit sa plano sa kaluwasan amo ang to eradicate the existence of sin in this world. Amo na mga kauturan nga kung kita magtuo kita kang Ginoong Hesus, His victory will also be our victory. Makita nga when Jesus Christ died on the cross, ang siya namatay sa cross, He overcome sin and He also overcome death. Makita naton nga through His resurrection that Jesus has power over sin and Jesus has power over death and over evil in this world. Amo na nga, kung kita mag-alagad kang Kristo, we will also be empowered. No? We will also be empowered to overcome sin, to overcome death, and to overcome evil. Amo na nga, there is a promise and assurance of eternal life, Doc, sa tanan nga mag-aalagad kang Kristo. Yes. Yes, Sir Jared. Tama yun. Sakto ina nga sa aton nga pag kinabuhi kay Kristo, we have to understand also that judgment will come. God's vindication will come, especially those who are oppressed and those who are persecuted. Vindication will come, justice and the love of Christ and His mercy. And ang gipakita dira sa atong lesson, when God will present His judgment, vindication, it will be transparent ba? All eyes, every eyes will see. Yes, and everybody will be able to see. Bisan kita mismo makakita kung atong mga binuhatan. And there are 4 stages nga ginatawag sa atong lesson. But amo nang ginhambal dira nga God's vindication dira sa Revelation. Dira sa Philippians chapter 2 verse 10. Every knee shall bow. In the name of Jesus, everyone shall see. Every knee shall bow. Ipakita dira nga God's judgment is not based on vengeance and His anger, but His judgment and vindication is based on His love, mercy, and justice. Yes. Ang kanami gid Sir Jared Bolsay gid Sir ni Sir Janber. Ang isa pa gikapunto nga aton makuha mala kauturan nga wala gid ta i-question mo when the book is open, when everything is open. Ma-amaze gani kita kung paano gin-vindicate, kung paano gin-judge kita sa Ginoo. Indeed, everyone will shout that indeed the justice is rightly served, and then ang paghukom is correct and very true. Wala gid sang bahin sang gamay nga mga sala-sala kon wrong in the way God judges us, and that's it. So, amo na mga kauturan, one day we will shout, yes. Amo na every knee will bow. Wala na gid kay question, everything is accepted. Mga utod, why nagkikita pa na natapos na ang aton na pagtuon. Mandamo pagitani sa amon i-share sa inyo pang limitado ng atong tuon. Ako lang pangayawan, una si Sir Jared sang iyang last statement, and then si Sir Janber. Mga utod, mga kauturan, sa atong nga leksyon subong atong tunan kag atong kuan sang leksyon nga sa atong kinabuhi wala kita sarang kundi aton lang gid nga continuous pagtulok dira kay Kristo. And as we continue sa iya nga life diri sa kalibutan, we have also to practice and learn. And one of that is a prayerful life. If we want to be saved and if we want to be included in that victory which Christ has given us, let's continue to pray even in our own decision making. Amen. And that's correct. Yes, Sir Janber. Yes, ang akong last nga mga words, Doc, sa atong lesson is
is that ang atong lesson nagapanawag sa kada isa sa aton mga kautoran to live a life fruitfully. No? Magkinabuhi kitang mabinungahon nga labing duol diha sa atong Ginoo, and we cannot achieve this spiritual victory in this spiritual warfare without Christ in our lives. Yes. Kinahanglan ang atong i-claim sa atong kinabuhi nga ang kadaugan ni Kristo, aton man kadaugan, ang iyang kamatayon, aton man kamatayon, ang iyang pagkabanhaw, aton man pagkabanhaw, and ang iyang pagkamatarong, aton man pagkamatarong. By doing so, we will all be victorious in this spiritual battle in each of our spiritual journey. Amen. Mga kautoran, everything is said on the part of God, in the part of Jesus Christ. Ang iyang pagkamatay sa cross, tanan okay na, wala na sang kulang pa. Mga kautoran, kabay pa. Nga aton ini, nga kaptan, aton ini i-take advantage, ini nga victory ni Jesus, because that is our victory. Sigurado na gidya ang atong kadagaan, mga kautoran. Sista na sway na perde na gahulat na lang na sang sang pagpina sa iya. Ang aton lang niya is cling to that victory nga gin-provide ni Jesus for every one of us, for us to enjoy life eternal. Sa hindi pa si Sir Jared magpangamuyo sa atong closing prayer, pasalamatan naton anay ining atong mga sponsor, Elder and Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Irwin and Dr. Aruda Hardenico, Mr. Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, Ido and Fimi Don Van Dest, Dr. Norven and Ma'am Rosalina Ibieso, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Ivoy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Manong Arcadio Carding Mendoza, Manang Helen Barbasa, Jet and Susan Caro, si Iboy and Johan and Myla Susana, Marlobel Herota Lurin, Ladel Labalan Gascon, Antipas Piedad, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Jet and Susan Caro. God bless sa aton nga mga sponsors. Sir Jared. Mag-aampo kita. Father in heaven, salamat kayo sa pagtuon nga among gintunan subong nga panahon. Salamat man sa balaan nga espiritu nga nagagiya sa amon. We are praying, O Father, that as our lesson emphasizes to us, that in Christ we have victory. In Christ we have the assurance of salvation. Yes. Hinaot nga amon pagkakaptan until Jesus come. And it is our prayer that you will always guide us and you will always protect us until you come, as we also continuously seek your face throughout ages. In Jesus' name, amen. Amen.